Kuya Bibo, gusto ko man mag-share sang ako ni heart story sa imo. Just call me Aiza, hindi ko tuod nga ngalan. Kay para matago ko ang akon identity. Kay man, komplikado ang akon nga i-share sa imo, Kuya Bibo. Sa subong, Kuya Bibo, single ako. Kaghalin man sa breakup, pero medyo dugay-dugay naman, mga more than a year na siguro. And sa subong, employed ako sa isa ka maayo man nga ulubrahan. Upod kami sa amiga ko nga tawgon talang kay Mitch. Naging close kami ni Mitch kay daw halos kami ang dungan-dungan gid training sa sining nga ginaobrahan namon, Kuya Bibo. Si Mitch, may boyfriend ini siya. Siguro, ipangalanan talang siya kay Migs. Kuya Bibo, sorry kung need ko magtago sa mga identity. Kay basta, para sa amon man nga privacy. Kag Kuya Bibo, kabalo ka naman sa mga chismosang kapitbahay kag mga tropa ni Marites. Hindi ka gidya kaluwa sa ila mga mapintas nga mga sungad. Ining si Mitch kag ang boyfriend niya nga si Migs, permi ni sila may misunderstanding, Kuya Bibo. Kag permi ako ang naga-middle sa ila. Kay masigsugid lang sang ila kalain sang buot sa isa kag isa. Kumbaga ako ang ila sining mga palautwasan. Kisa, mga magagmay lang man nga mga issue nagadako. Kay alam mo naman, si ate girl Mitch may pagka-OA man kaisa. Pero ako, ginasaway ko gid na siya, Kuya Bibo, kung makita ko nga daw ka-over sang iya sining reaksyon kag kung siya ang may problema. So amo na akon permi papel, Kuya Bibo, sa ilang love life. Advisor, chaperon, alalay. Manug settle sang ilang ginamo, tagaupod sa ila date, kag kun ano-ano pa. Sa akon, daw nasanay naman ako kag happy man ako nga nagasuporta sa ila kag sa amon nga mga banding nga tatlo. Maski pandemic sad to, may work kami ya. Nahalata mo naman siguro na, Kuya Bibo, kung diin kami nag-work, no? Pero, ipos ka lang. So amo na to. Sige man ila actually nga communicate ni Migs kung hindi sila ka dali-dali meet sad to. Kay kaisa daan, ginahouse kami sa tong kasagsagan pa sa mga lockdowns. Bao, Kuya Bibo, amo gid natong mga tinion nga daw ka shaky gid sang ila sini nga relasyon. Damo away maski sa phone, tawag man o chat. Daw wala sang gabi nga wala sila sang may ginabaisan. Tapos, sa ako naman tambak liwat ang mga hibubunot kag mga kadramahan nila. Di syempre, best in advice na naman ako. Tapos, ma-okay naman na sila. Basta, amo na perme ang ila sining love life magamo. Pero wala man ako nagapamalibad gid sa ila kung mag-open up sila. Iti syempre, kinahanglan man nila siguro sa outlet. Amo na gani nga hambal ko sa ila kung kaisa. Wala gani ko yan nag-boyfriend, kay dira man ako halin sa pag-ugtas. Tapos subong, paugtason nila ako sang ila mga problema. Kakadlaw man lang na sila sa akon as always, Kuya Bibo. Pero napabilib man ako maski paano sa ilang duha, Kuya Bibo. Kay maski daw kuring kagido sila, gaka-okay man sila at the end of the day. Unlike ya sa natabo sa akon love life, waay tuya tupong sa kamanhid niya klase sang lalaki ang nakarelasyon ko. Pero forget ko na ito kag naka-move on naman ako sa iya. Bibo, may mga times man nga sa magkarelasyon nga ini kay Mitch kag kay Migs. Mga malala ang ilang away. As in, kay masami si Mitch, maski close kami, daw wala na sa lugar. Inaabala nga daw maski ano na katarong sang lalaki, wala gid siya sang kamatayan nga issue. Hasta, gagkaubusan man sang pasensya kaisa si Migs. Kag one time sad to, natabo gid ang breakup. Nakipag-break si Mitch
nga wala sang karason-rason. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Sa pagpadayon ta sa heart story ni Aiza. Kuya Bibo, syempre as expected. To the rescue naman ako kay abots ko naman nga sa akon mangayo bulig si Migs. Gani ginistorya ko man si Mitch kag nangita ako sang way nga makatalk sila liwat. And good to say, nasettle ang ilang nga issue kag nagbalikanay man sila. Kadamo pa actually Kuya Bibo sa mga on and off moments sila. Kagang ending, sila man gihapon. Ako support lang as always. Okay man amon nga friendship ni Mitch. Kay kaya ko siya nga masakyan sa mga kadramahan niya. Tuod maski migahay kami. Pero obvious man gid nga ara bala sa iya ang problema. Hasta Kuya Bibo, manog birthday sadto si Migs, kag nag-inaway sila days before. Kagulagid siya ginsapak-sapak ni Mitch hasta sa adlaw sang birthday niya. Kag ako ang gintawgan ni Migs para kapautwas ang problema niya naman. Kanagligad lang ning August kuya sa sininga tuig. Wala man ako na malibad kay daw naluoy man ako kay Migs. Gani nakipag-meet ako sa iya. Nagpanghagad siya i-celebrate ang birthday niya kag nagalaom siya nga kun makabalo si Mitch nga upod kami. Basi magpakita siya pero wala gid. Maski duha na kami ang naga-message kag naga-call kay Mitch that time mismo sa birthday ni Migs. Wala gid. Deadma. Ginasin niya lang ang amon nga mga chat messages. So wala kami mahimo kundi pabayan na lang siya. Kag Kuya Bibo, why na ako sang nahimo pa sadto, kundi sabayan na lang si Migs. Kag naghambal siya nga makadto na lang kami kuno sa iyang boarding house, kag dito na lang kami mag-celebrate kag mag-istorya. Nagsunod man ako. Actually, permi man kami to nagatambay ni Mitch, gani kilala naman ako dito. Kuya Bibo, nangin emotional katama nga nagpautwa si Mig sa akon sa mga naindian niya kay Mitch bilang karelasyon. Pero hambal niya gani palangga niya kuno ini katama. Ako naman nagapamati lang. Kag syempre naintindihan ko siya. Kay makita ko gidman nga ang diferensya ara kay Mitch. Kag sang dalayon na nga inom-inom ni Migs Kuya Bibo. Siguro naigo na siya sa mga ginatagay niya. Kaysa sobra sang kalain sang buot, kay ti maski sa birthday niya, wala gid siya ginsapak sang girlfriend niya. Naghibi siya kuya, kag nagakupo sa akon. Ako naman wala man sang mali siya. During that time, kagin comfort ko siya. Pero wala na ako nakapugong sang masunod nga mga natabo. Wala ako ini ginexpektar. Ginhalukan ako ni Migs Kuya Bibo. Gusto ko nga magpamatok. Pero nga akusa nga nagasabat ang akon kaisipan. Sa kagustuhan niya sadto nga tion. Wala na ako makapanumdum pa Kuya Bibo. Kagkusa ako nga nagapasugot sa mga ginapang obra niya. Kuya Bibo, hindi ko hungod ang natabo sa amo ni Migs. Ambot, pero nga daw wala ako sang puwersa nga magpamatok gid sa iya sadto nga tion. Kag nahimasmasan na lang ako sang natapos na ang tanan. Si Migs natulugan na lang Kuya Bibo pero ako nagalalain. Kag ginapamangkot ko ang kaugalingon ko.
Nga nahimo ko ang butang nga ato. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Sa pagpadayon sang heart story ni Aiza. Kuya Bibo, naghimos ako maglakat kag wala na ako namukaw pa para maglisensya kay Migs. Nagpauli ako sa amon kag daw hindi ako kahibalo sang nabatyagan ko sadto nga time. Tama kagamo sang pensar ko. Nga ginabasol ko ang self ko nga nahimo ko ato. Nagsulod man dayon sa ulo ko kung ano ang mga reaksyon sang amiga ko kung mahibaluan niya ini. Pagkaaga sadto, nagchat dayon si Migs, nagapangayo sang sorry Kuya Bibo sa natabo. Nga kuno, nadala lang siya sang balatyagon niya kag sa kahulugbon. Ako naman, do hindi kabalo mag-react Kuya Bibo. Ano tuod abi ang isabat ko sa iya? In short, wala ako nag-reply sa iya kuya. Kag wala naman ako nagpakita pa sa iya. Kag nagalikaw na ako sa ilang nga duha. Pero Kuya Bibo, nabalitaan ko na lang nga nag-okay naman sila ni Mitch. Si Mitch man gani mismo ang nag-chat sa akon nga natingala siya kuno nga wala na ako gana magpakita sa ila. Kuya Bibo, ano pa abi nga itsura ang ipakita ko sa ila? Sa naobra ko. Kagasta Kuya Bibo nga wala naman kami yan nag-communicate ni Migs. Ambot, basta daw nagkailangan kami nga duha. Kapin pa ako, sobra kailang ang nabatyagan ko sa iya. Sige-sige ang pangulit ni Mitch sa akon sa obrahan nga mabanding kami kuno kang magtambay-tambay nga tatlo. Pero permi ako nga nagapamalibad. Damo lang ako ginarason para lang nga makalikaw kag hindi kami liwat nga magkita-nay ni Migs, Kuya Bibo. So far, wala man siguro nakahalata si Mitch nga may ilanganay sa part namon sang boyfriend niya. Hasta Kuya Bibo nga ginkakibot ko na lang nga ginbisita nila ako nga duha sa balay. May dala sila nga food kag wala na ako sa mahimo pa kundi i-entertain sila. Ay dong matunaw ako Kuya Bibo sa kahuya sa liwat namon nga pagkitaay ni Migs. Kagka-awkward gidya. Nahalata man gani sang amiga ko nga tense ako katama. Kaga-joke-joke pa siya gani nga kalma lang kuno kay hindi sila artista. Kag mag-relax lang kuno ako. Patawhayan ko lang kuno. Sa pensar ko lang sadto Kuya Bibo. Para kay Mitch. Kung kabalo ka lang sang matuod basi ano ang mahimo mo sa akon. Amo ina ang sa isip-isip ko kuya. Si Migs naman, patay mali lang as usual namon nga pagtamdanay. Siguro, para hindi man makahalata ang iya sini nga girlfriend. Pero ako ya, daw malipong sa kakulba, kag kahuya, gasinamo Kuya Bibo. Ka-awkward gid katama sadto nga inoras Kuya Bibo. Pero gintinguhaan ko gid nga hindi mahalata ni Mitch nga may something nga issue sa tunga namon sang iya nga boyfriend. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now.
Kag sa katapusan niya bahin sa heart story ni Aiza. Kuya Bibo, wala natapos dira ang tanan. Nasundan pagid ang amon mga kitaay nga tatlo. Kag syempre, pilit ko nga magpatay mali, Kuya Bibo. Kay hindi man ako basta-basta na lang makatalikod sa ila. Isa ka best, kuya, updanay kami sa nga tatlo, nagkaon sa isa ka fast food. Kag sang nag-CR si Mitch, kag kami na lang ni Migs ang nabilin sa table. May ginhutik siya sa akon. Nga kuno, na-miss niya ako. Kag kuno, ako na ang palangga niya. Kag gusto niya nga bulagan si Mitch. Kay kabalo ka kuya, wala ko siya abi ginasapak sa chat kag sa text. Amo na ako nung nangita siya sang tiyempo para mahambal sa akon ina. Tapos Kuya Bibo, bago nakapungko balik sa amon nga lamesa si Mitch, halin sa CR. Nagpahabol pa si Migs hambal sa akon. Nga gusto niya kuno ako may istorya nga kami lang nga duha kag maklaro ang tanan sa amon. Hasta nga nakagwa na kami sa fast food Kuya Bibo kag nagbulagay na kay ti mapuli naman ako. Sa jeep Kuya Bibo, nagsulod sa pensar ko ang mga ginpanghambal ni Migs. Kag ako man, honestly, pabor man ako sa iya gusto nga matabo. Nga maka-istorya kami para matapos naman ang tanan. Kuya, nagkitaay kami sang likom kay Mitch. Kag sa tuod lang, kuya. Ang abi ko gidya matapos ang tanan sa amon. Pero nagdulot pagid ini sang dugang nga problema ko. Kuya, sang nagistoryahanay kami ni Migs, nagprangka siya sa akon. Nga ako kuno ang naluyagan na niya. Kag na-realize niya kuno nga daw hindi gid sila nagakabagay sang amiga ko. Nga umpisa kuno sang may natabo sa amon, ako na ang nagasulod sa pensar niya kag hindi niya kuno mapunggan ang kaugalingon niya nga talikdan ako. Mas gustuhon niya kuno nga bulagan si Mitch para sa akon. Sa matuod lang Kuya Bibo, hindi man ako makahangop sang nabatyagan ko sa dungation. Pero nakahibalo ako nga sala ang natabo sa amon. Hindi ina madula sa pensar ko. Ginambalan ko siya nga hindi ko na gusto nga magtraidor sa amiga ko. Sa subong kuya, maski sa chat, nagapabutya gid si Migs ang iyang kagustuhan nga mangin kami. Ako sa tuod lang nagamuhan man. Pero ambot, hindi ako makahibalo magdesisyon Kuya Bibo. Ano ba lang dapat kong nga himuon kuya? Kabay nga mabuligan mo ako. Sa liwat, thank you so much sa imo nga time para sa ako ni heart story. Ang tagpadala, Aiza. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Kawinner, pabalik diri sa aton nga heart story kag sa istorya ni Aiza. And of course, sa akon sining thoughts on the matter. Aiza, first things first. Nakahimo ka sang sala sa amiga mo. Sala nga hindi basta-basta lang and might break a friendship. Because you did make a choice nga pasugtan lang ang hindi dapat matabo sa inyo sang boyfriend niya. Hungod mo o hindi man, wala na ina nagamatter. Kaya ang truth is dapat wala mo iniging pasugtan nga matabo. For now, you have the options. Nga padayon nga maghimo sang sala
Or worst, magpakasala na gid sang todo. Kung pasugtan mo ang kagustuhan sang boyfriend niya, ang inang gina-offer niya sa imo. O pilion mo ang nagakadapat. Tapusan na ang kahibangan sang lalaki nga ina. Who knows? Maybe naga-take advantage lang ina sang nangin kahinaan mo. But ang fact diri is, hindi nami nga mag-entertain ka sa iya because may karelasyon siya nga hindi ina liwan sa imo. Someone close to you. A friend. Aiza, ang one night nga nakalimot ka kang nagpakasala, hindi na pagdugangi pa. Do what is right, do what's best for the three of you. Ang magpaubaya for now. And Ari Aiza, pakonsuelo na lang, let's look at the other side of the coin. Kung ang lalaki gidman given tagaan ta ang benefit of the doubt, nga basi tuod nakarealize na siya nga hindi niya na makita ang happiness sa girlfriend niya. Hindi ini ang right time para sa inyo nga duha. It will create chaos, kagamulang, and too much heartaches. Hindi lang kay Mitch, kundi para man sa imo. Kay mabatas mo bala nga traidoron ang amiga mo sa subong? Actually, natraidor mo na siya, Aiza, at some point. If ever, ikaw man gid kag siya ang lalaki nga ina sa pila ka adlaw. Panahon na inaiya ang makasabat pero sa subong, ang klaro, sala ang sudlan mo. Gani hindi pagustuha nga makasala kapag hidugang. Paubaya is the only choice for you right now kung ako lang ang magtanaw sa sitwasyon mo. But then, ikaw lang ang makadesisyon sinitanan. Sa katapusan, mas maayo gidya Aiza nga nagasulod kita sa isa ka relasyon nga wala may ginagrabyado. Inang may peace of mind ka kag true happiness, matuod-tuod gidya nga kalipayan. And that kind of relationship nga very rewarding, fulfilling, nga kung ipilit mo subong ang relasyon sa lalaki nga ina, hindi mo gid ini mabatyagan. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.